Mga puso, napasaka naman ang kaso nga rape sa apatanan kalalaki lakip ng 3 ka minor de edad nga ginaligar naghimulo sa isa ka 14 anyos nga daligita sa isa ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Sunod sa spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, ginfile ang kaso kahapon. Ginaligar nga Disyembre 29, 2024 panatabo ang pagpangimulo sa apang Pebrero 8 lang nag-report ang biktima bangod ginapahayag ginapahong inipatyon sa mga suspect. Ining rason kung nga agin paagi sa regular filing ang pagpasakas ng kaso. Padayon naman ang intervention sa Municipal Social Welfare Development Office sa biktima kag 3 ka minor de edad nga ginatudlo suspect. Una to nato nga makagwa ang ilang warrant of arrest. Then naman ng pag-adapt na naton. Sa subong, hindi na naton sila madako kay kina-consider sila subong mga inosente kung sundo naton ang aton sining lay